Wanted ang priso nga ina sa sala nga rape. Ati siguro, ginabot naman siya kap. Amo na nga nagpuga. Magbantay ka mo sa maayo bilang barangay tanod. Hindi kay panglingling itlog ang ginahimo nyo ya. Wah! Ako ang priso nga nakapalagyo. Kinahanglan nga maghalong ako. Mahalong ako sang mayo para nga hindi ako madakpan. Wow! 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 Oh! Animal. May ido nga nagatagol sa akon. Madali-dali ako sa paghalindre. Wow! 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 Animal. Ara magyapon ng ido. Kag ginalagas niya ako. Madalagan ako. Animal nga ido. Sang una, bisa nabuyon ko ang animal nga ina. Hindi kisa magsapak sakon. Anay subong nga, hindi ako dapat makita. Ginlagas niya ako. Wow! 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 Kung amoy niya ko na sang una, asusina ang guwan niya sinimo. Ato, may kudal. Di na ako mataklas. Parang hindi ko mabdan sa idong ina. Ay, salamat. Nakasulod na ko. Nakasulod na ko sa kudal sang dako nga balay. Kag para hindi ako makita. Ubahon ko, ining bayo ko. Para nga bisan sa dulom, hindi ako makita. Karon, ubahon ko na. Ang dialan ko, ubahon ko man. Wala na ako sang bayo. Ublas na ako. Karon, mapatupong ako sa hilamon ngina. Tring! Sirhing atom gate! Hala, may tao ang balay. Sirhan ko ang gate! Wala, hindi. May babae nga nagwa halin sa sulod ng balay. Kag kung magkanto sa diri sa kudal, makita niya ako. Pero hindi bali. Hindi niya ako makita. Kaya ti madulo mo. Kaya nasun matindog ako nga daw sa estatwa. Para bisan makita niya ako. Hindi ako makilala. Matiso ako sa pagtindog. Nan, amo na ni. Amo na ni nga pusing ang buhaton ko. Daw pusing ni Superman. Hala? Ano ni man? Istatwa man ni ho? Hala! Istatwa ini matuod ho? Uy! Wala gid magsiling si Dairusing nga. Nagbakal siya istatwa. Uy! Kanami sang istatwa ho? Daw tuod-tuod gid. Abi, hikapon ko?
Grabe ang iya muscle ho. Abi, papanaugon ko pagid ang akon kamot. Oy. Oh, hala! Ay, ho! Daw tuod, gid. May nagakabit man. Oo. Abi, hikapon ko. Uy. Ay, abaw! Nagalisik! Ay, wo! Daw tuod, gid. Sang una, sang pagkadto ko sa lagun, ginhikap ko man ang estatwa sang tao sa tupad sang karabaw. Pero tig-ato yahaw. Simento, gid. Samtang iniya. Nagalisik. Ay, amo ni sigurong ginatawag nga realistic ay. Abaw realistic. Uy, ano ini? Amo ni ang batuta? Abi, uyatan ko. Uy, husto lang sa kamot ko. Uy, ano ni man? Nga, nagakurog ni. Kag, samtang ginauyatan ko, nagabukad. Oh, hala? May parong ni gali? Oh, hala? Daw mabato, gid siya, ho? Ari mo ay, kikog-on ta. Mabato ka? Mabato ka, gid? Uy, ano ni? May gatas nga nagwa. Day, Rusing! Naghata-gatas ang estatwa! Day, Rusing! Dali! Kuha, sunod lang, Day! Mahalin ako dali. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Sa 4 sapon. Kalagi na sila pa tayo pumati sa inyo matahom kaginakunyagan nga drama. Dahil ang aton man nga mga reporter karon sa field sining ginapatagay karon nga campaign sorties na kay Grand Rally ni BP Robredo di sa Negros kag syudad dyan sa Bacolod. This time balikan ta si Bombo Gracelyn Luwaton sa southern part sa aton sining probinsya din sa Carlota na siya. Sa Pekali niya, Bombo Gracelyn, mayong hapon, Kemin. Mayong hapon, Bombo Dennis, live kita sa buong sa syudad sang La Carlota. Pag diri no, ang last lang syudad sang Negros Occidental na pagkakatuan ni Vitila ni Robredo sa southern portion sa probinsya ta Bombo Dennis. So sobrang nagapatigil sa gahapon sang rally but diri sa area sang La Carlota City, diri na yan sa may Zagid, no? Sa Tubangan sang City Hall, nagapatigayon sang rally. Kanina si Senator Kiko Pangilinan ang nag-aambal. Bukudanis pag-abot tinamon. Si VP Lenny nag-apas na lang kay Kagina, nagsigayon sa ang caravan, no? Dito sa Banwas sa Niligaran, sa Tubangan, gid sang Marine Talent Church, Bombo Dennis, nakasakay ni siya sa canter na napalibutan sa mga pink na labala no ni senyo sang iya sining nga nasakyan nga canter sa may mga rosas man nga designs o pud dito ang duwaya ka mga kabataan si Aika kag Trisha, no? Duwa lang ang mga kabataan mo dahil kay tatlo ning mga kabataan ni Vicky Lenny sa babayi. So Lat subong no ang finale diri si Vicky Lenny kita magahatag sang mensahe ya kag ang pagpakilala ng Bombo Dennis, no, especially diri sa lugar sang La Carlota City. Nag-impon ni actually Bombo Dennis 4th district, no, La Carlota City, Bago City, San Enrique kag Banwas sang Valladolid. Amo na nagdamo-damo o sa atong mga kapulisan diri nga sa area Bombo Dennis sa sobra na ni Libo. Ito naman yung sa Banwas sang Niligaran, ni manubo sa 3,000 ang mga personality o kung mga supporters na nagasuporta sa kay Vice Presidente Lenny Robredo. Bombo Gracelyn, ang syudad sa La Carlota amo ning last nga area nga kadtuan dira ni BP upod sa iyang kuan nabe katandeman si Senador Kiko antes karon sapon diri sa o karon magalugap diri sa may syudad sa Bacolod sa may Paglaom area.
Yes, po Dennis, manamista ang last strong lugar diri sa southern portion sa Negros Occidental, ang La Carlota City. Kadina, balikan sa alas 11 media, nag-arot dito ang presidente sa siyudad sa Kabangkalan, no? Sa Kabangkalan Catholic College. Rason, nagpadulong sa Mailan City, binisitahan niya ang Community Learning Hub. 30 minutes nagtenga dito siya, no? Mga beneficiaries ang nagsugata dito sa iya. Pagkatapos mo din, nag-diretso na siya sa panwasang Binalbagan, no? Dito naman niya sa Binalbagan, Catholic College. Dito, nagaginutid ang mga katawan sa ng sulahan, no? Sa ground floor, sa mga building, mabudangis. Nagpahuway ni staff for 30 minutes, no? Samtang nag-rally o kanya sining mga kapdanan. Hindi naman pag-abot sa panwasang Ninigaran, mga pilalang to kaminutos mo din, so dali man lang guro. Susubong nga rin natin guro ang iya sining inasyan, no? Kaya nung nag-hipos ang sa stage na yun, no? Ready, no? Para kay dito learning mensaheng mabalian sa mga katauhan dito sa siyudad sa La Carlota. Sabi man ti, pilagid di ka lugar, pitogid nga lugar, pating Bacolod, nga ginalibot sa buong adlaw ni BP Robredo. Yes, Dennis, no? Agapakagina, nagsugod ka sa norte nga bayan sa probinsya dito sa San Carlos City. So, alas 4 na suong, alas City sa southern portion, posible mga alas 5, Dennis, ara na dara ang ato sa Vice Presidente sa pagbilaon, Dennis, no? Sa siyudad sa Bacolod. Yes, breve ang tawag subong sa may Paglaom Sports Complex. So, baha man bombo Grace Lane, no? Since kaina pa alas 12 yung ugto, terrible pati alin sa mga supporter ya. Ang mga delegasyon karaban from north to south, daw ara na nagdugok na ginadugay na porsa sa may Paglaom, bombo Grace Lane. Yes, sa Paglaom Sports and Complex, sa subong kadamo sa mga katawan nito, no? Pag-check naman sa itong mga kapdanan nito. Sa sibling iban dere, Bobo Dennis, na mga nag-support din sa EDT Lemmy, magpapagulong sa dagina, dyan sa na lang, Bobo Dennis, ang Paglaom Sports and Complex. Titigagawa na to, bot ang mga malate pa nga makakadto na kung makasulod pag ito sa mismo sa ground area sa nga Paglaom kay do full pack na ko nasasagawa pag ano mo Grislin. Yes, ang ibang gani dito na nakaginawa Bombo Dennis. So kanina, diri pa lang yung sa banwasang Nelbag. Ang kagninigaran, nagdasok gid ako, wala na siyang physical distancing, but ang face mask niya aralan sa hapon, no? Bata sigulang, may mga bana, kagasawa, binayaan mo, Dennis, ara gid dito. Kompleto, all walks of life, Bombo Grislin tawon, no? From San Carlos, to Sagay, then gawin naman na southern parts ng atong probinsya, then later, this night, kung sining hapon, sa Paglaom naman. Yes, Bobo Dennis, no? Expected gini na gutok gini karon, no? Ang aton sining mga kapulisan nila sa Bacolod City Police Office ang naka-ready naman no, sa pagpamuno man sang aton nga hepe dira, Director si Police Thomas Joseph Martir, Bobo Dennis. So diri naman niya sa bahin sa southern portion sa Negros Occidental, ang mga kapulisan ta makita mo gid nga nagabantay gid sang ayo, Bobo Dennis. Dito lang sa Magina sa Panwa sa Ngigaran, mga pulis sa dito nga rasunod nila sa ground floor, ring dinayon nga nagambal si Dito Lenny. So nagdasko kanay naman dito, no? Nagtikloran pa to ang mga kapulisan ta. Sige, standby na Bombo Gracelyn sa southern part sa probinsya, especially sa may siyudad sa La Carlota. Kantuan taray si Bombo Andro Burgos, no, sa may area sa Paglaom Sports Complex, no. Alas 4:14 na singapon, 5:06 na sa uto ang mga supporter ito magiging sa pagbuhay, no, nagadugang. As of this time, kamusta nga ito sa nga Paglaom Sports Complex? Kung hindi mo ito na yun, sa pekalinya, live man, no, from Paglaom Sports Complex, si Bombo Andro Burgos. So, Bombo Andro, come in! Bombo Andro! Okay, dalangin, no? Kung na i-reconnect ang linya ng Bombo Andro sa may Paglaom sa Sports Complex. Hindi ko, since alas 12 kaina, yan. Treble ng tao nito ang dinasok sa madamo ng mga supporter, no, ni BP Robredo, no, tiiban no, as alas 3 kaina ang mga delegasyon from norte kag south, no, inabot pa din sa may syudad diya sa Bacolod. Dabot ko din sa karon kay daw full pack na to ang
ang parking area sa Paglaom Sports Complex na sa tabangan sing tablado mismo sa grandstand, no, full pack na ang sa ground, full pack naman mga kaibigan, no, sa ato sini mga kwan sa mga kakampings from all walks of life, no, diri sa probinsya sa Negros Oriental, from Northern Negros, pa Southern Negros, diri man niya sa syudad niya sa Bacolod, no. Kung makita natin sa mga report, kung mga video, kung mga pictures sa link pagkaina sa syudad sa San Carlos, mga terrible, ko daw perde sa mga kalalaki natin sa Modano o kwan pa, Women's Month, no? Mo 80% guro sa mga campings niyo, mga kababayan mo. Daw 30% lang or 20% lang. Mga kalalakian, mga kaibigan, so dili kita tang power sa kababayan na mga kaibigan, no? So sa ato dili mo katuro, may mara lang kita advice pa sa ato mo katuran durog dira sa Paglaom Sports Complex mo, safety nyo inyong mga gamit, mga cellphone, inyong mga wallet, safety nyo gayud sa kada mo sa tawo, dito mo walaan bla, basi may harap kayo mamintaha bla, mabiktima ka mo sa pickpocket, basi makautan ka mo na bulsa, makuhaan ka mo cellphone, or makuhaan ka mo sa mga gamit ninyo. Makauturan nato nga may madalang salakyan gina-park lang sa unahan, no, i-safety nyo gayud, i-lock nyo gayud sining mga kwan salakyan, kaya basi mabiktima ka mo sa bukas ko. Siya, actually, ang kapulisan natin sa Bacolod, kapulisan natin sa probinsya, no? Araman, nag-secure mo na sa area natin, mo sila mga bantay, no? Since makina, until ka matapos ining Grand Rally, this may Paglaom Sports Complex. Kaya si Bombo France, no? Balikan tabi si Bombo France, balik na linya. Balikan tabi, Bombo Andro Burgos, Kamin. Wondro. Go ahead. Yes, Bobo Dennis. So, live kita rin sa Paglaom Sports Complex, no? Kuning oras. Alas 3, alas 4, is sa Bobo Dennis, no? So, actually, pinantik mga ang ato nga star of the hope. Kabalo ko man ginakabiro. Sa ninyo bulig kag suporta. Sa ligan kag gidini. Sa liwat, maayong hapon. Grand Rally ni Presidential Aspirant Vice President Lene Robredo diri sa Paglaom Sports Complex Bobo Dennis. So kay na, grabe dito rin ang pagtubok diri sa tawo, no, mga supporters si Vice President Lene Robredo diri sa Paglaom Sports Complex Bobo Dennis. No, so grabe kay sa tawo kay bilo ko ni Negros sa Bobo Dennis ang nagpadulong diri sa syudad sa Bacolod para makapay na pusuan na presidential aspirant, no, at si Vice President Robredo Bobo Dennis. So kung kaya rin na ang mga nag-perform dito sa Paglaom Sports Complex, mga LGBTQ group Bobo Dennis, no? Mga LGBTQ Queens for Lely, sa Bobo Dennis, nag-perform kag nag-hatag sa nila ng mga talento, wala, no? Nagpag-out na Bobo Dennis. Kaya sila do tawag ko rin LGBTQ queen, o siguro mga sila ba ang mga mga nagtaon sa mga LGBTQ po din sa Bacolod. Taot, yes po din. Ola, just be gamay, no? Sa imong panda sa imong signal kay dog wig ka dula ka. Kamusta da bang luwas sining pag baha karon sa mga campings dira sa may kwan Paglaom, kamusta ang celebration mo sa bahin sang seguridad dada Bomboando? Di ba mo din sa security di damo gid na di mga presensya sa kapulisan mo, no? Kaya kita ang crowd control dire. So tanaw na tong po din ito ay na COVID kasi tamang short to home, no? Pero dara kita sa alert level 1 pero galing ang situation dire po din so katag kinatawo, no? Especially sa may open ground dire pala. Kapit yan mga supporters ko rin. Lalo sa Budalit, nag-trade lang sa mga ay nga nag-duwag camping. May mga pumpongs din po Budalit, sa Pinkman, sa mga stars, di ba no? Nga lantern sa Budalit, sa Pinkman. No, kaya ito, minartry camping, subong ang Paglaom Sports Complex. Ito sa supporters ni Vice President Lene Robredo, Budalit, si Mayla, kaya na-chip po subong, no? Kaya na, agad-agad na init. So, speaking of init, Budalit, mga tao, init lang uton. So, doon kayo na, kita kayo na,
na official sa mga supporters ni President Leonardo Edo for taking po din isting siguro no kapainit flag sa kanila Wandro, yes po din simpuhan tagin na siya. Amot ko sino na siya. amo gali no actually tini mga pangalan na makita pangalan na makita po din no so sa keyboard kita kay likod sa muna pala ang mga karakter pala nga kaya pinapakita mo sa issue. So we are expecting rin ano ginaditanan mo, no? Traffic na positive palang vibe rin po din sa mga supporters. Actually, nag-enjoy no? Nag-kalingaw rin po din sa sila nag-rally ni Vice President Lene Robredo. Ganito pa niya, anong mananakas po din kay Postoro ang gita. Well, naintindihan sa nagplaka because sila mainit mainit pa ng ulo. So, dapat dali, sige, ikaw man talaga representar sa inyo. So, naputuan na po ikaw po din dapat mag-iubo sa gitna na rin. Apila rin sa mga supporters ini, no? So, kalikita rin po din sa situation. Okay, mo din rin. So, grabe kita tako sa mga supporters sa Jabong Budenes actually, no? So, this time, sila pala nito mga performers. Una din Wandro, wala. idol mo da nga banda katukar na way pa. Wala pa, no? Wala pa. Expect kita na karon mga dapat na po din kay na nagapag na mensahe ang senador, no? Si Juan niya. Yan po mo din. Si tita mo siya, we nakitaan mo daw ay pa. Wala pa po din sa kung paniktasan muna ng mga medalya dulong-dulong pa na mapakita o magawa. Pero kasi po mo din no si Bayan Una Chairman si Nicole Minares po mo din ang nagatindog Cristo Sintablado, no? Para maghahatag sa iyaning nga mensahe. Bumudanis pa rin nato na ipapatiman ng iyaning nga, no? Mensahe ito mo. Bumudanis para kita nga nubyaw sa mga kadampan sa mga supporters na Lene Robredo. Kasi magpapiliman for senator, no? Si Nicole Minares bumudanis ko halos. So, ang Dennis po kompleto ng state, I think pero kay kauna si Francis Chetis Escudero nga wala man rin po Dennis na nagpadala na sa iyan ng video message sa mga supporters rin nga panghagdaman para sa suporta sa iyan nga kandidatura bilang si Nicole Minares. Bumadot ti magluwas sa tao na sulod sa Paglaom Stadium sa Guadalajara sa Madalan Ernais daw terrible man pulpak man nga tawos bong. Nagwanta bong Dennis sa pagpasulod bala sa akin masiling natin be 2 kilometers away from the stadium dire was sports complex. Grabe na po din ang dilag sa salakyan, no? Sige sa puto. So, ang pagpasulod ito supporters Vice President Lene gusto ko na kanina kung hindi nakapark no? Kung sa ibang mo dahil paglakat-lakat katamat patulong rin sa Paglaon Sports Complex para makasunod pero sa no? Sa Grand Rally ni Vice President Lene Robredo no, alis naman nagalinakat kaya sila ka mga talagang ang sirado na sa pag-abot ni Bongo Dennis, no? Sa mga siniyate, kahapon kaniyang desisyon sa kalisiraan sila din mga dalan sa lapit sa Paglaom Sports Complex. So, sa Bongo Dennis, sirado na bid, no? Kasi ng traffic kay sila, sumatay sa traffic na ron. No, mga magtapak ka rin Bongo Dennis, siguro mga 4:30, ari na, namatamat na ang traffic siguro. Dambol Bongo Dennis, kaya sila mga talagang consistent na bid, no? Sa sila di ka mag-sorte. Kasi ba, supporters Bongo Dennis from Northern Negros, Southern Negros, Bongo Dennis, kaya nagpadulong rin sa sa syudad. Dulong rin sa Paglaom Sports Complex para magdulong na sila nga suporta, no? Sa presidential affair. Kaya di pinailing Bongo Dennis. So doon naguluhandong na aton nga kalangitan? Yes. Actually, Bongo Dennis, udyo na natin po. Kaya na gani expect kita nga basta magtulan bala kay grabing kalong mo din sa may sumay sa syudad kaya panilagan na basta magtupa bala po wala kili po din magtayulo na ini so sa mo nga tempo doon naka ano kita naka
kita sa mando ang panahon ng mukle kung nga nakakalangita kay Gabigi na ng tagigis maka-open break na po dahil sa nasiling na sports complex ay na din pangalas stress Gabigi hindi po dahil so remind it rin ang mga MCs rin na stay hydrated good no because nasabing init tubod dahil na pala kung ano rin ang mga kalasapog lang magluwas sa pulis na may makitan ka na ang mga medical personnel? Yes, correct. Okay. No, correct po din sila ka mga gates, sila ka mga entrance, sila ang open. So, we're not sure lang itubong niya time. Siguro po sila sila matama, tapos sila time. So, dahil may sila itong wrong number sa mga supporters, na hindi na makapalapit, no? Dahil kanina, grabe pala po din sa Prado pa, before 3 p.m. Hindi nagitip po din, kasi sila pa pala, na mga lugang karayong, diri at lamon sa kamo. No? Tama lagi sa dapo, padulo sa mga supporters, po din, kasi dito mo, magiging sa mga active rin ang mga supporters sa Vice President Lenny Robredo sa magapanagan presidential candidate mo po tennis. So, tayo pa rin nga may Miracle Minares iyang mensahe po tennis. Sige, balikan ito na kayo Andro ha. From time to time, kasi nga po na subarata karon kung samtang nagagabi, nagalawin yung tiyempo, nakadugang pa ang dansa sa mga tao, Bumbo Andro. At yan mo na pamangkot po tennis. Sige po kung sa naon natin, nabispatis para, sige pa, no? Sige pa po mo tennis sa sunod sa mga supporters ay mga nag-inapos pa. Siguro po tennis magtabot rin na ng 5 kung alas 6 ang Jaffrey po tennis tapos magdugang pag ng number sa mga supporters na rin po tennis. Sige. Kung ba tennis, no, ang muna palita sa kinatulog sa Oswald, Iloilo, Party List, Kanina, Teritrenya, at library sa Pagkaong Sports Complex, ang pakan sa Radyo na Pilipinas, and overall number 1 sa Bacolod, sa Radyo. Bumbo. Matay ka na ito sila ng mga reporter from Southern Negros and then kanto tayo sa may Paglaom Sports Complex. So, muna ko sitwasyon na pila na lang ka inuras na bilin Sugdan ta naman karon ang Grand Rally ni BP Robredo di sa may Paglaom Sports Complex. Samtang nagalawig, samtang nagamat-amat dulo mga ito sinipanibo sunod sa kagabihon. Daw wala pagpuas na. Sige gyapon ang inabot sa mga supporters mga campings dito sa may Paglaom Sports Complex. Ikaw banding halin sa Southern Negros sa ito magkatuan niya sa mga area sa Negros. Ikaw basi kung maghingagaw para dibakron sa may Paglaom Sports Complex. Kaya may mga may mga performers pa kita nga ara. Si Tita Shaway kinuara magkaroon. Ito basi may hingagaw para dibakron sa syudad sa Bacolod. So along lang sa mga auto natong dra safety gid ninyo mga gamit. Kaya basi lang biktima ka mo. May pila ka mo turan tandaan niya nga kita na daw mo sitwasyon mamintahan. Basi biktima ka mo sa pickpocket, pagpangawat, halong-halong gid makabina na may importante nga bagay, ibutang sa sulod sang bag kag ang bag nyo, mga backpack nyo, pagbutang sa likod nyo, Kaya kung kuto na, di mabatsagan, ibutang sa atubangan. Kaya mag-alerto, gid, Kaya sinta to, lumamo na, may ibang gid nga pamintaha, Makuha gid tsansa, mabiktima gid mga kabinan. So standby lang ka mo kay prop tayo ito, balikan tayo kakaroon di. Siyempre, karoon magsugod na Grand sa may Paglaom Sports Complex. Tutukan nyo kay gantagin isang full coverage sa mga kabinan. Balik kita na sa ato sinimatahong drama. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein. Mamati ko anay radyo Basi may matahom subo nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sang bumbo radyo, kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Wow, nataimingan ko naman si Tito. Dear Tito, tawag lang ako kay Chit Chat. Dalaga ako kag parehas ang iban. May problema man ako nga gusto ko ni hatagan gid sang kasulbaran. Abe, nanong problema mo haw? Natungod ni sa akon boyfriend. Oh, nagsabat siya? Break na kami sa akong boyfriend kay ni Tito. Pero hasta subong, wala pa niya mabalik ang akon college ring. Oh! Magkapila na ako kabeses nga nag-text sa iya, pero wala gid siya wala nagasabat. Tito, ano ba lang akon buhaton para mabawi ko ang akon nga college ring? Aber, mamati ako sang laygay ni Tito. Chit-chat, padali siya ba sa ilo gawan sang resibo sang ahinsya? Ay, husto. Basi na prinda na to. Next time gani, kung may boyfriend ka, hindi pagbuhatang engagement ring ang imo nga class ring. Kay madamo na dabala sang Muslim. Amo, gid. Kag ari man ang ambahanon para sa imo chit-chat. Matita. How much is that doggy in the window? Ow, ow.
Nelson, saan na si Matan? Oh. Dayaw ko bala sa imo, Tagoy mo? Si Francis nang iyang ngalan, nga tawgon mo siya nga Matan, kalaw ay pamatian. Amo nang panawag sa iya dito sa ila, kundi ako masinang itawag ko diri sa iya Kag daw sa gago ka bala Nelson mo. Pila ko na nakatuig ginatawag nga Matan si Matan, subong ka lang ibo magsaway sa akon. Sugod subong Tagoy, hindi na naton siya pagtawgon nga Matan. Tawgon na naton siya nga si Francis. Francis? Ati tanawon ta Anay ka kay tawgon ko siya ha. Francis! Francis! Oh, wala siya nagasabat? Ute, kita mo? Kundi wala siya nagsabat. Pero Aryo, pamatiibla. Matan! Oh, lalo na Tagoy? Ute, kita mo? Wala na siya maanad ya sang tawgon nga Francis. Gusto sina niya iya Matan. Man ang itsura ya daw Matan gid nga isda. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi
naging bahin sang provincial jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad. Ginsugo ako ni Sister Alicia. Gabaklan siya sang bayo nga hindi iya sang madre. Pagkatapos, nagkadto siya sa club. Kag didto, nakita niya ang mga babaye kung ano ang mga dagway sini. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. May, kadamo sang tawo. Kag ang mga babayi, matahong kaayo. Kag ang ila bayo, pikit kaayo. Kag naga-make up pa sila. Kag nagainom pa sila sang ilimnon nga makahulubog. Wala ko sinaya makatilaw mo. Ay hala, kasadya diri sang ila ginabuhat. Mawili gid ako diri mo. Kung nakahibalo lang ako nga amo ining kabuhi sa gwa, kung tani, wala na lang ako nagmadri mo. Ano abi kay ang akon iloy? Ginapilit gid niya ako nga magmadri. Gani ginsunod ko na lang siya. Pero karon nga nakahibalo na ako sang pangabuhi nga amo sini, makadto ko diriya sang masami. Apang kinahanglan, mahalong ako. Nga hindi ako makilala nga isa ka madre, kag isa ka prinsipal, sang isa ka eskwelahan. Ang babae nga ina, daw manul? Pero may tsura. Wala na gani ng panulok niya sa mga hostess diri. Daw pariyo ba na nagpanilagan niya sa maayo? Kag daw sa natingala gid siya mo? Kag nagayuhum-yuhum gid siya nagakadlaw kung magsaot ang mga ini? Kag kasabay ang ibang nga mga lalaki. Kung hindi ako magsala, bag-o lang ni siya siguro makasulod din. Kaghalin ini siya sa probinsya. Kag nakita ko nga wala siya sang kaupod. Nga abi nga hindi. Tanawon ko abi. Tanawon ko magbuhat ko kung bala. Pwede ko ini sa makwartahan. Palapitan ko siya.
Uh, Good evening, miss. Good evening. May kaupod ka? Wala. Pareho gali kita nga duha. Ako gani wala man ako sang kaupod eh. Gusto ko lang maglingaw-lingaw man. Amo man ako. Ako gali si Hildo. Ako si Lilia. Glad to meet you, Lilia. Pwede ba ako makapungko sa tupad mo? Aba, oo. Ara pa ho. May bangko pa. Salamat kita. Abi mo na-curious kita ko sa imo. Kung hindi ako magsala, bago ka lang makakadto din sa nightclub, no? Oo, matuod. Amo pala ako makakadto diri. Kay balo ka. Dito ako nag-a-star sa probinsya eh. Mm-hmm. Bago pala ako makatrabaho diri. Amo gali. Ano ba ang trabaho mo? Juan. Nagamaestra ako sa mga bata. Teacher ka gali? Oo. Kung gusto mo, tudloan ko ikaw sa iban nga mga lugar nga makahatag sa imo sang kalingawan. Ina kung pasugtan mo ako. Aba, oo. Maayo man gani kung usikan mo ako sang tiyempo nga makakita sang iban nga mga lugar diri nga makahatag sa kalingawan sa aton. Ate, sige. Buhaton ko ina. Buwas sa gabi, matabuay kita diri liwat ay. Kagdason, dalon ko ikaw sa lugar nga maluyagan mo kid. Okay ba na sa imo, Lil? Oo. Okay na sa akon. Kay balo ka. Wala pa ako sa madamo ang kilala diri eh. Kagsalamat ka nakilala ko ikaw, Hildo. Kaayo sa imo. Ay, wala sang kaso, Lil. Pariho man lang gani kita nga wala sang kilala diri eh. Gintabogin siguro kita. Gintabog kita sang kapalaran nga magtabuay kita agud nga kita nga duha magkaupod. Amo siguro. Gali. Idulong ko ikaw sa inyo, ha? Hindi na kailangan. Ako na lang mapauli sa balay, Mataksi na lang ako. Matabuay lang kita buwas sa gabi diri, ha? Amo man hapon. Okay. Sige, mahulat ako diri sa imo, ha? Nakilala ko pa si Hildo. Siyang madala sa akong buwas sa iban pang lugar. Nga suno sa iya. Malingaw gid ako. Wala siya makahibalo. Nga isa ako ka madre. Amo ina nga dumanol ako sa pangabuhi diri sa mga tao. Nga hindi madre katulad ko. Nalipay gid ako Kanami galis ang kabuhi kung hindi ka madre. Karon pala ako makahibalo sina mo. Kag subong, makatilaw na ako sina. Kag hindi na ko yung maguntat. Gusto ko na nga mag-aga na oo gali. Nadumduman ko si Padre Rami. Nadumduman pa ay niya ako. Ako hindi gid ko malipat sa iya. Hindi gid ako malipat sa iya tubtubsan Nalipay gid si Sister Alicia sang ila pagkilalahay nilo. Apang sa gihapon, hindi niya malimtan si Father Rami. Sa pagpadayon ko pagid. Rin na ako diri. Kag nagahulat ako kay Lilia. Pero, basib na kung hindi siya magbalik diri. Pero hindi babalik siya diri. Nakita ko sa mga hulag niya nga nagustuhan niya ang pagabuhi diri. Ganik babalik siya diri. Nakita ko gid nga inosente pa siya
Kag wala siya maanad sa among sini nga kabuhi diri sa syudad. Kag nakahibad ako nga mapuslan ko siya. Mapuslan ko gid siya. Hi, Hildo. Oh, Ari na ako. wow! Katahom sa imo Lilia. Ang imo bayo, bagay gid sa imong spaghetti ngayon, ha? Spaghetti ang tabas? Oh. Sige, magpungko ka. Magpungko ka. Thanks. Matanaw kita sa floor show, anay, ha? Pagkatapos, masaylo naman kita sa casino. Casino? Oh, casino. Mas malingaw kapag dito. Makita mo gid karon. Gali. Nag-order na gani ako sang pwede natin mainom. Kung gusto mo, mainom kita? Aryo, para sa imo. Sige na, mag-inom ka na. Okay. Pagkatapos ng floor show, magwa kita diri ha. Okay. Amo gali ng floor show? Nagasaot ang mga babayi? Apang wala sang bayo? Oo. Amoy ng floor show. Dali na. Magwa na kita diri Makadto na kita sa casino. Okay. Dali na. Sugalan gali ang casino nga ini. Oo. Kag sari-sari ang mga sugal diri. May slot machine, may blackjack, may poker, may bulang. Bulang? Oo. May bulang dito sa bahin nga to. Dali ka. Tudloan ko ikaw kung paano maghampang sa slot machine. Sige. Tudloy ako. May kwarta man ako nga isugal Pero dali lang ha. Makuha na ako sa mga chips. Ay, hala! Kanami gali maghampang sang slot machine. Makalilingaw. Kag samtang nagahampang ka. May waiter pa nga nagatungol sa imo sang sandwich. Kag ilim nun. Boss, mabalik ako diri Adlaw na galiho. Naadlawan ako sa pagbugtaw ba? Ano pala natabo man? Ba? Ani ka? May kaupod ako sa hiligdaan? Ba? Si Hildo? Kag nagahublas kami nga duha? Wala ko makadumdum nga. Nagtulog ako diri ka upod sa iya. Di na malang bahay ko man. Ara sa sofa. Mailis ako Kuhaon ko na. Pagkatapos, mahalin ako dayon. Ba? Nagabugtaw ka na gali? Oo. Anong buat silingon si ni Hildo? Nga diri ako natulugan, haw?
Nagkaupod ko ikaw? Nahubog ka kagabi. Kag wala na ako sa may mahimo pa, kundi nga dalon ko ikaw diri. Kag diri kita nga duha nagtulog. Ano ini diri? Hotel. Diri kita nagtulog kagabi. Kaya doon sa hindi gana ko makapati nga tama gali sa imo kahat, Lilia. Ano? Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
talaba. Sino bala ang hindi maganahang magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa